Sa number 2, sumugod sa Lunes, no parking zone na ang bilog ng street sang Lacson. Buod silingon, hindi na pwede makapark sa higad sang dalan. Ang madakpan, iga-clamp, kag iga-tow. May report si Romeo Subaldo. Nadakpan sa mga strikers ang Bacolod City Traffic Authority Office ang ining auto nga naga-parking sa higad sang karsada sa guwa lang sang CLMMRH. Kag sa atubang pasang no parking nga signage gani gin-clamp ang goma tubtub nga mag-abot sa salakyan ang driver kag gintikitan. Kabahin palang ini sang dry run nga ginahimo sa karon sang bitaw para sa pagpatuman sang clamping and towing ordinance sumugod sa Lunes. Sunod sa kay Roniel Hiduriagaw nga isa sa mga striker, tikitan lang ana ang driver sa iya violation nga illegal parking. Kuan siya gitikitan. Yes, tikitan sir. Tapos inang ano matabo siya sir. Bali ano ni dry run. Dry run na ni sir. So ano matabo sa dry run sir? Ang clamping namon wala pa kami na issue. So bali sa Lunes pa na sir gid-implement ito. Di ba ma-start naman digid? So bali ang iya gid ako initial violation lang illegal parking. Illegal parking ang anay violation. Pero sumugod Lunes, estrikto na nga ipatuman ang clamping kag towing. Ang mga strikers may bit-bit na nga mga clamps. Ipatuman ang no parking sa bilog nga Lacson Street halin sa flyover sa Bata, pakadto sa Lacson Extension malapit sa Bacolod City Police Office. 5 ka minutos lang ang i-allow sa driver nga magtinir sa higad sang dalan kag bayaan ang iyang salakyan. Maglapaw na sa 5 ka minutos, i-clamp ang goma. Butangan sang notice ang iyang windshield kag ipatow ang salakyan. Bayaran sang driver ang tanan nga mga multa pati ng towing services. Kung may tao sa sulod sa salakyan, pwede lamang mahulog ini sa illegal parking kag kuwaon ang lisensya kag tikitan. Hindi lang inilimitado sa mga salakyan, pati mga motor, tricycle, e-bike kag iban pa nga mga motor vehicle ang nasakpan sang sining nga ordinansa. Sir, I-clamp ka after 5 minutes or 10 minutes, isitulo mo ng clamping. Kung wala ka da, itowing. Bali tanan gid sir basta along Lacson sir. bilog nga Lacson. O alin from flyover to extension. Araneta sir. Wala pa kami sir. Lacson anay. Lacson. First ni anay. Ang madakpan nga magkakasang clamp ay 4,000 pesos nga multa. Una pa lang ini nga implementasyon sa Lacson Street lang anay. Isunod naman ang iban nga mga dalanon, pati ang mga nagaparking sa mga bike lane sa circumferential road, madala sa man sang ordinansa.